Developer sa subdivision sa Banwa, Sampavia, Iloilo ginsabat na ang reklamo sa mga homeowners na tuoy sa mahigko nga supply sang tubig. Iningin tutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Mahigko kag mabaho nga supply sang tubig sa isa ka subdivision sa Barangay Balabag, Pavia ang gindangop sang isa ka homeowner sa One Western Visayas. Ginareklamo sini nga sa madugay nga tion wala sa gihapon ginaksyonan sang developer ang problema sa ginasupply nga tubig sa subdivision. Sa pagpakigaangot sa One Western Visayas sa developer, ginpahayag sang ila site engineer nga may nalatag na kuntani nga solusyon sa reklamo sang homeowners apang bangod sa pila ka mga rason na atrasarang ila aksyon. Nakaschedule na dapat. Ang problema, talang kaya ang logistics na abtanta pandemya, ang logistics na kaproblema. Ako mismo, hindi ka kasulod sa Iloilo sang kwan. Last 2 weeks kay naka-MCQ ang kwan, ECQ ang Bacolod. Sa pihak sini nagpasalig ang developer sa homeowners nga ginahimuan na nila sang paagi agud makasupply sang maayo nga tubig. Sa Subong, may ginaobra kami nga rehab naman sa well. Hopefully by end of the month, magana na gitanan. Naglaom naman ang homeowners nga sa madali nga tion malimpyo na nga tubig ang magwa sa oras nga magpatubod sila sang ila nga gripo. Mga kapuso, sa inyong mga problema, reklamo kag issue, ipa One Western Visayas mo. Ipadangat pagi sa One Western Visayas hotline 0967-325-1305 o kung magtawag sa 329-2110 kag 434-6528. Pwede man magbilin sang mensahe sa One Western Visayas Facebook page. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.